Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa ato ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyong palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Lunes kita, petsa 23 na sa bulan sang Agosto, tuig 2021. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan? At least, ang kalabanan daw nakabaton na sa kapirdihan o kalutusan no, ni Manny Pacquiao. Lain sang unay ang pagkapierde niya sa hampang. Atong inkwentro niya bala, like Morales, daw pila ka simana paya kag ang tao mismo, mga Pinoy mismo, do hindi makabaton mo. Hindi pagbugtaw nila kunaga ang ginaistoryahan Manny Pacquiao gyapon nga gawin daw gindayaan bla. Aksyon Hotline. Ti ang prime sang isa ka boksidor kung maglipas na ang imo sini nga panahon katulad ni Senador Manny Pacquiao ti kahapon damo ga comment nga kabay patani katapusan na lang niho kung pwede palang katapusan na lang nga paghampang ni Senador Manny Pacquiao. Aksyon Hotline. Kanong sa inyo o anong paglantaw nyo kinanglan mapahuway kag ihang niya na ginman ang iya sini nga boxing gloves. Hindi naging man kasangkol Senador Manny Pacquiao how? Aksyon Hotline. Okay lang na. Ang importante ang bulugasan ta check yanon ta. No kay sigurado bisan naluto si Senador Manny Pacquiao pagpauli niya diri sa pungsod Pilipinas bilyon of pesos gyapon ang iya pagadalon. Aksyon Hotline. Aksyon at Tayhopon checking in until 9:30 in the morning karon iya nga Lunes. Nanong pilag ka madalag ko nga balita nga aton natutukan. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Dire kita more on local ang aton sinihi atagan pagtamod karon nga aga ay by the way kahapon signifikante gali no nga adlaw kay umpisa nga nag-igo ang pandemic, ang COVID-19 pandemic sa bilog nga pungsod Pilipinas, kundi ang mga OFW ginrepatriate, no? Nagpalauli diri man sa aton kay ti ang ilang ginatiniran, ang mga nasyon nga dito sila nagatiner, may COVID-19 case man mo. Amo inang reason ng iban sini nga mga OFW, kag iban tapos ng ilang kontrata, nagpalauli diri sa pungsod Pilipinas. Aksyon Hotline. According sa tagpamuno sang Action Team on Returning OFWs, na marka o na-record kahapon para sa sudad sa Bacolod ang 11,000 ka mga OFW na ang tigayon nga nabuligan sa sudad because of the repatriation. Aksyon Hotline. Ang balanta lang nakaroon sa 11,000 nga nagpalauli diri because of the pandemic, pila ning nagkabalik na sa ila. No? Kay ang record sang city nagapakita nga damo man gyapon subong amo na gani nga may mga prioritization kag ang OFW isa sa maginalakip ni nga bakunahan bla sang COVID-19 agod nga kon mayara na sila schedule nga magbalik sa mga lugar nga ilang pagkatrabahuan, di pwede na sila i-allow kag batunon na sila because one of the requirements dapat may ara ka sang
bakuna. Hotline. Ano pagid nang istoryahan ta karon nga aga atong duha ka mga miyembro sang New People's Army nga nagkalamatay sa syudad sang Silay may identity na. Bo taga-albay paglito ang babayi mismo ang iya siniamay ang nagpost sa social media nga nagclaim nga iya bata ang napatay. Tigraduado man sa UP. Aksyon. Hotline. Ari pagid House Bill nga ginduso kagin author ni Congressman Greg Gasataya nga sa tiempo sa pandemic hindi lang niya kay palangabuhian no kundi mentally affected naman kita bangod sang sining COVID-19. Ang latest update mayara galiho sang kundi ang ginduso ni Congressman Greg nga kasuguan, may ara sang development kay ginaprubahan na sa Committee on Appropriation. San ayan ini kag nano ang epekto sini. Aksyon. Hotline. Ang iban pagin nga ma-update kag development dira sa syudad sa Himamaylan atong subo-subo mantuya ang isa ka amay nga ginpanglutang niya ang iya sining kabataan kag ang iya live-in partner, hindi na makita luyag nga dugangan pa ang kasakit nga ila nabatyagan. Pero may ara mga latest update nga accordingly daw pangimon no ang ginalantaw ang nga nangin rason sa nga insidente. Aksyon. Hotline. May na-interview man sa tong nagligad nga si Aksyon Bray no nga nagatag sa iya panugyan kabalo kati kung may depresyon ang tawo, kung may ginabatyag kag makita naton di tagid pagbaliwalaon kay may tendency nga budlay ang resulta sa ulihin. Aksyon. Hotline. Kag iban pagin ma-update karon feel free lang sa magpadala sa inyong mga mensahe sa mga nag-monitor na via Facebook Live o man sa YouTube. Thank you so much sa inyo pa dahil nga pag-support diri sa Aksyon Radio Bacolod. Ang inyong magkomento reaksyon aton gid ginaabi-abi. Online sa hotline. Online sa hotline. Let's go to work now. Dahil sa aton nga pagpangalagan, unahon ko lang this time. Joining us over the phone is Councilor Israel Salanga, ang head o tagpamuno sang Action Team on Returning OFWs. Kaya ti signifikante ni ho, damo-damo nagli ang mga na-repatriate, pero question ni pila na ni sa ilaihan ang nakaprocess, kang iba nakabalik na sa ilang mga trabaho. Councilor, how are you? Good morning. Aksyon. Hotline. Alas 8:14 na. Naibalikan naton si Councilor Israel Salanga in a short while para maka-update kita sa iya. No kay bangod sa sining pandemic, kung tinuig naman nagligad niyo. Ang isa pagid, may isa ka, if you remember, may ara man kuan mo, may ara isa ka mga personnel, si Councilor Israel Salanga nga tinapatay man because of the COVID-19. No? Actually, grabe ito mo itong personnel naman ngalos kung may ara biyahe or may palauli ng OFW, siya na yung gakadto to sa airport. Upod sa konsihal, ti subo-subo, no? Ginadumduman ang nangin contribution sang iya sini nga nangin partner, kag nangin empleyado sang syudad. Online sa hotline. Online sa hotline. Councilor, sorry, ginauto ng linya ta. Good morning. Good morning, Action Art. Batian ka? Ara na, loud and clear. Okay. Good morning sa mga tagkalamate. Salamat gid sa time, sir. Number one, significant ni because ti damo nagigali no ang na-repatriate ang pisang nga nag-igo ning pandemic diri sa pungsod Pilipinas, that includes Bacolod City. Ang isa pa kasignifikante kay daw 1 year na no nga since nga nadula ang isa sa mga sa laligan mo gid nga nagabulig sa atro team. Tell us pila na sir ang total nga records ng atro kung nakadamuon sa mga OFW nagpauli sa Bacolod? Yes, ang aton nga data nagapakita nga naglabot na sa 11,000 ang aton nga na-repatriate nga mga OFWs nga Bacolod noon, Action Art, pero hindi na siya sila nga accurate na sa ang number. Because kung marinduman naton, ang aton mga OFWs, nagabalik man sila mo
So, ang data na naka-base na siya sa mga nag-arrive. Meaning, may mga possibility ng iba na sila, kaduwan na magbalik, no? Nag-abot Okay. last year, nagsakay ng December, and then nagbalik naman this year. So, sa akin niya record, 11,000 ang na-repatriate na naton. As of yesterday, nagsira din sa 11,000 kaya gapon, August 22, Aksyon Art. Aha. Now, sa 11,000 galing, hindi pa na subong mahibaluan kung pila na sini sa ila ang nakabalik or ang posible makapila ka beses na nga nagbalik sa ubran lakang this year nagbalik naman dis Bacolod. Sa among data, Action Art, based sa records ng UWA, region, although ti among blind di man nakahambal itong pilagid kay ti iban gwa sulod, pero as of yesterday, almost 30% na sa total nga na-repatriate naton ang nakabalik na. Although nagbuot sa kihapon, pero ang mayo lang ang balita is that matamat na mo sila na nag-open, nag-iba na matamat, iba niya pong sud para sa mga OFW naton. Okay. So, sa siling 11,000 nga na-cater, nga nabuligan na sa city, sir, ga-expect ka mo may madugang pa ni within this year kay ti magsulod kita sa sulod nga quarter this year? Ang ina-expect naman actually, ang mga nagbinalik naman bala, meaning nakapuli last year, na-stranded sila tungkol din pa puli sila nagsira ang mga kampanya nila. Then nagbalik naman sila sa December o kung early this year. So na-expect natin ang pagbalik nila. Amon na sila ang mabinalik na siguro sa mga tuig tungkol kay ng ang ilang contract tag 6 months na magiging ng subong. Sige-sige pa ang pandemic. So masige pa na dugang ang ato niya record. But ang na-expect natin niya, same ni sila ang mga set of OFWs na nakaabot na last year pag pandemic, nakabalik na trabaho, kag magapuli na naman sila tuig. Aha. Isa pagid ang ginmudong ko kay inati si Jazz daw nag 1 year na kundi ko magsala sir nga isa sa masaliligan mo gid kang nagaupod sa imo alalay kada sugat sa airport mga pagdumdum kapag kilala liwat sa kay Jazz 1 year ng death anniversary na no. Yes, to kadasig na nga Action Art, no? Sa iban nga, posible, wala mo niya nakakalagi sa iya, no? Basta natingala sa lang agin na sa antagid. Pwede niya si sugat tulong sa airport, no? Pag may times man niya, kung mag-fly matchag ko, magtrangkaso ko, siya man di ang masalo. Tapos kung siya naman wala, ako naman ang masalo, no? Nagsugat tulong kami last year, grabe dito kainit, pick dito sang repatriation. And sa masubungan sila na ano gid siya na contaminate, kumbaga na positive gid siya. Kag may underlying, may asthma siya nga daan, kag tabo ito last year, August 23 gid, no? And today, nag 1 year na siya. And of course, gina-appreciate, gina-recognize gid naton ang effort man, hindi lang bilang isa kaadyan, kundi bilang isa man ka matutom nga frontliner nga nag-unong man sa syudad ng Bacolod sang simpong masyado gid taas ang pandemic. Sa imo sini bilog nga team no sa Atro since sa inyo pag trabaho dira nung pisagid sining pandemic magluwas kay Jazz may iban pa kita sir nga mga kaupo dira sa Atro nga daw naglain man ang sitwasyon at naman only Jazz ni ang daw mga consider naton nga nagtaliwan. Right after tabo to ka Jazz, tanan kami naghalong, tanan kami nag-observe, tanan kami naging responsable na gid. Kag ang iyang life naging sakripisyo, naging bukas to sa among mga hinauna sa mga tigipuson nga siyempre dapat halungan at magagulingon ta kay kita ang frontliner na mga ako ako dira ang nagasugat tulong hasta subong and then ng Victoria Parenya sila ng Jihan Kumbite kag Francis Guanzon may mga staff ako sa opisina nga nagatubang every single day sa mga OFWs kay mga concern. Okay. Kag right after that happened Action Art nangin reminder man sa ako sa amon tanan dapat naton halungan ang aton health because naga-depend sa aton ang operasyon sa OFWs, naga-depend sa aton ang puli nila and having ourselves healthy kag maayo ang sitwasyon naton sa kaluoy ng Ginoo dapat makapadayon kita magserbisyo man sa ila. Aha. So subong kung lantawon naton kadadlaw may ara gyapon o may mga scheduled gyapon no sang trips pauli diri sa Bacolod sa OFW. Yes, every day get average of 15 ka mga OFWs magapuli Action Art hasta subong magasugat kita dira accommodate briefing open ang opisina naton sa mga queries nila
pagkablok action art, hindi man lang di OFW ang nagapuli sa buong damo naman sa buong ROF bala. At sobrang Okay. wali kapuli sa atuig bala sa start ng pandemic ng mga balikbayan, ng mga bisita, ng mga pamilya sa US o kung sa diin niya parte sa kalibutan, sa buong nagabakasyon action art na nagtahaw na gawa ang pandemic compared last year. So Okay. madamo-damo sa gihapon na ginakomodate, ginabuligan natin there everyday. Now, since nga isa sa mga priorities kag gina-cater naton mga walk-in, nagligad ginedicate tagid sa mga OFW ang pagpatigayon sa vaccination activity or program sa ila. Sir, sa imo record more or less mga pila na ka OFW ang tigayon nga nabakunahan sa idalom sing EOC? Ang last ko na check is mga 3,000. But though ligat po itong semana, mga sinemana, meaning libo naman sa mga OFW sa nagpabakuna, kagabi action art, importante gini para sa ila. Okay. Because ang bakuna requirement yung sigwa. So hindi kaya kagwa sa buong, hindi ka ka-abroad sa buong, kung hindi kaya vaccinated. Yeah. That's why gitagaan dito sa Siyudad sa Bacolod, ni Mayor Bing, ni City Ad ang aton nga EOC dira nga chairman, ni Vice LC, ni Kong, kag sa mga SP members naton, at sa mga department heads and doctors naton sa City Health, din tagaan man priority ang OFWs because ang ila chance nga pagbalik maghahatag man ni hope sa ilang pamilya ang nag-expect man sa ila la action art. Kaya ka most of our OFWs are breadwinners gid. Nagkita og ng struggle sa pamilya sa OFWs. Kaya dako ni siya nga butang ang mga vaccines para sa ila para mas manginhapo sa ila ang proseso sa balik ang nila trabaho sa buwan. Okay. Finally, of course, sa mga travel regulation, daw ay naman sila sang concern gini ginapalabot sa office mo. Wala gid. Kasi lang lang sa action art, everyday magatawag din sa aton sa mga atong sistema. As pass, attach yung inyong swab, kag comply na kamo sang guideline kag protocol sa Manila kay wa kami na control sila pagabot sa airport may gina-apply na to nga 10-day mandatory quarantine kag swab and then ang himuon yung pagabot sa Bacolod sugat na ng pamilya nyo and then home quarantine na lang kamo sa remaining nga inadlaw nga kulang ninyo sa Manila. Why naging matadreya sa protocol hindi gina-set kag as pass na kag swab ang atong ginapangaya sa ila. Sir, si Josh, ano ganing kompleto niliwat nga ngalan siya ni? Jezreel Bangkaya. Bangkaya. Jezreel Bangkaya. Aha. Sige. On that note, Councilor, salamat gid sa mga pamilya sang, unless may ara ka paminsahe, palabot sa pamilya kag mismo OFW. Kung may mga queries sila gusto nilang hibaluan gid ang ating opisina sa NGC second floor bukas every day from 8 to 5. Ga-post kita every now and then sa mga number sang pwede nga kaugan kung may gusto sila karohon. Kag ara man ng mga staff ta sa airport pag-abot ninyo for some clarifications. Willing kag ready gid tayo ang mag-services na sa ila tanan. Importante makaabot sila dito sa Bacolod safe and sound. Salamat Action Art. Salamat. Good morning. Action Hotline. Councilor Israel Salanga ang chairman sa Committee on ATRO o kon Action Team on Returning OFWs. Now, kahapon 11,000 na marka na amo nagkadamuon sa mga OFW nga nagapauli o na-repatriate. Halin sa naglain-lain nga nasyon since nga nag-igo ang pandemic diri sa pungsod Pilipinas. Action Hotline. Karon nga adlaw man August 23, no ginadumdum ni Councilor Salanga ang isa sa mga personnel niya nga nagabulig gid sadto during the peak time o kung sadtong tiyempo nga grabe gid ang kadamuon sa mga OFW nga nagapalauli nga ginbuligan nila ti si Justo na natapikan sa COVID-19 nga gintunaan man nga bangod sa komplikasyon nga may ginabatyag na siya nga hapo ti na dula no kag nagtaliwan kuan man isa ka tuig naman no nga death anniversary. Action Hotline. Apang anuman nga mga challenges ang ginatubang sang komitiba ni Councilor Israel Salanga siling niya waay gid kami nagbatyag sang pagpangluya nangin matutom kami gihapon kag padayon nga nagaserbisyo hindi lamang sa mga himata kundi mismo sa mga OFW. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. This news. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona
ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na nag-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. That's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo.
Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga pata sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Nakakatabak na! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatapos subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo lang iyang karakter. Kag ina siya, magsiling ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat
sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot-tuot ko ini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na duro gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Good morning kay Ana Sinoro. Siling niya, thank you. Sige, new look ko na. Elizabeth Malakagamala. Good morning man. April Orsabia. No, April Orsabia. Si Madam Heaven Humalumina Araman. Christine Minies Villalobos, good morning. Monitor lang kami di sa Barangay Pandanon DSB. Tamiyaw lang family dahay amit Alita Torbila. Sa tanan nga mga miyembro ng Energy Fans Club kuno. Novi Magapan, monitor man Barangay Pandanon DSB. Rona Regina Traba, siling niya Tatay Teddy from Valladolid. Idi Laos, good morning man. Si Idi Laos upod kinana Isabel sa Victoria City, Araman siya. Si Madam Suset Alunan, okay? Morning dira Madam. Monitor siya from Hong Kong. Madam Vanessa Star Mayo, siling niya, good afternoon. Sunday afternoon dito sa Amerika. Thank you lang ko sa nakadumdum sa akong kumpari, Bia Jonathan, and to Alex Monteza, and Christine Minies Villalobos. Salamat gid, you're the best. Okay. Salamat gid Ninia Barcuma, birthday ni Ma'am Vanessa sa buong Action Stars. Ma'am Vanessa, birthday niya, hindi. Si Diding Alohamiento, good morning. Ligay Villares Achivar, Ramon and Lucy Achivar Santalok, good morning. Juliet ni Pomosino, araman si Raymar Hicano Halyasgo, silinya diri sa amon sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana ga monitor man, Halyasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalfin, kag Tapayan family. Julie Militado, Patrimonio, Araban, Alex Fuentes, Melvin Piñafil, Ana Sinoro, Alex Fuentes, Rinabel Gamboa, Nemisha Roquiz,
Milagros Cesar Alit. Morning lang ko kay Councilor Ising. Jose Vicente Istimar, morning. Siling mayong kwanda, no, mayong aga. Athia Kim Iriman, Araman, Jin Oy si Sir, Demisha Rokis, Lito Dayap Sir, may aga. Si Sis Valdez, Erwin Dicatoria Gonzales, Martin Aliling, good morning. Arlene Cabrillos sa Purok Dulunan, Hacienda Guba, Purok Dulunan, sa din siya. Si Jose Mungcal Torilla, morning man. Jose Vicente Istimar, Inday Blaza. Sige, si Madam Jingkidia Lagdon, Aramano, yamay nga galandra kay Biboy Villasor, Vanessa and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Uligo Jun Season, at ang pamilya niya sa Pandanon, DSB. Bia Jonathan, Kumari Star Mayo, enjoy dira sa vacation. Okay. Ga-vacation si Madam Vanessa upod kay Doc Matt Mayo. Salamat gida, Sir Bia Jonathan. Melchor Baroka Rombines. Kagawad, kumusta ang hinubaan da? No? Okay lang. Sarah Jane Bigasa, good morning. Watching from Silay, kag Jo Marie Formentira. No, monitor lang ko si Jenny Perez dira sa Binalbagan. Ang iban karon naman dugay-dugay diri sa aton sining pagpangalagad. Uy si Salvador Panelo gliari di, no, si Presidential Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo ari sa Bacolod. Ining isa ni gatayada man nimo. No, pag hindi ko gatayada man ni magpapili. Amo ni sila ni Secretary Harry Roque man. Damo actually mga tignikom nga subong nagatayada, no, nga magpapili. Maki-update laman kita karon na LTO ba ano nang latest update kay kundi nagligad to naga-problema ang actually hindi lang subong naga-problema ang mga nagapatigayon balasang emission testing. Kundi ang subong bangod sang mando, memorandum nga ginpapanaog sang DOTR, kinanglan ang authorized na gidlang kapin pagid sa mga big cities like for example Bacolod. Kundi diri sa aton subong, dira kan lang sa bread ko yaho, kinanglan da ka magkadto kag da ka magpatigayon sang imo sining dra ka magpatigayon sang imo sining magpa-check bala kay kompleto na mo ang motor vehicle inspection system sa sining center nga mo ninging kilala diri sa Bacolod City, no? We are talking about Bacolod City. Grabe nyo, perti kahasol, perti subong ang trabaho ay sa mga LTO offices. Can you imagine, ang mga taga-LTO doon back to square one sila, sige-sige subong ang kuan nila mo, pang-download sa system. Bangod ti umpisa naman ni mo, balik sila sa puno naman ni. Ay, sadya, no? Grabe nga trabaho ay. Tiyang nagligad tong ginaanganganta, kung bala na ang sarang pamahimo sa mga local government units ini, kay wailabot ang balayran niya mapiyungan na ni katawo, ang balayran niya masarangan na ni isang tao sa uli, ang lahain gidya, no? Ang mga desisyon bala kung kaisa, nga kung lang taon mo ang purpose, mayo mo, kampiyon, di kakita imo yung to make sure nga kung nagabiyahe man, ang imo salakyan sa ulihi, na test ang tanan dira nga parts, no, for safety and road worthiness. Karami pamatian no, karami pamatian actually, safety and road worthiness. Tigaling ang problema siniya, no, kay hindi na mag-agi sa LTO. O tanan, siling ko doon negosyo gyapon ng indingaw. Lantawon tani kon bala kompleto nila kag hopefully ang tanan ng mga kwaniho, hopefully ang tanan nga mga
salakyan nga magakita naton suling nga nagadalagan sa mga mayor nga sa mga highway in particular, kabay pa nga rehistrado ha. Amo nang i-check nato na no ang mga update kay development sina kay the last time na interview ko si Councilor Dindo Ramos. Sila nga ti mapatigayon kita sang ginatawag nga committee conference, no? Ti sa committee conference dira ta mapatigayon sang hearing, iimbitaron tani ang tanan nga mga ang LTO, ang DOTR kung abot ko ng DOTR madala na di sa invitation, no? Ni Councilor Dindo Ramos kag kun bala masagang mapunggan pa ni. Actually may mga nagasululod gani di sa aton nga kuano nga information nga mabahig malangyapon kun in kaso abing mabahig malangyapon kun in kaso gidman sa ulihi nga mag-check kuno nila daw kwarta hanay malangyapon sir. Ay tuod aber kay i-check ta lang na bala. Online sa hotline. Pero naon ko lang ni kay daw ginakaluyan sumundo ko nami sa mga development bala no sa mga ginaduso kag sa gintrabaho ni Congressman Greg Gasataya sang Bacolod City, Lone District of Bacolod. Last time tong Partiso Hospital ang update. Ariho, may latest naman nga development nga may ara sang matabo ng paggintala kay inaprubahan na sang Committee on Appropriation. Ang parte bala sa Mental Act, no? Mental Health Act o kun House Bill 573. Nano ang kaiwan nga madulot sini for Bacolod City kapin pagin sa mga issues. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the proponent o mayor nga nagdusogid sining House Bill. We have Congressman Greg. How are you, Congressman? Good morning. Aksyon Art, mayong aga si mo, may aga gid sa atong nga mga tagpalamati ka mga kauturan, may aga sa Salamat gid siling ko do kadamo sa mga good news subong nagligan nga pag-interview ta sa imo party update sa ospital nga daw ka namunuhan gid sang presidente no nga lakip gid sa priority sa 2022. Now ari naman ang imo ginduso naman nga House Bill do may ara update kung can you tell us? Thank you, Aksyon Art. No? Actually, ang ining Mental Health Services Act, ang inisyang bill nga gin-file naton, tuga ni siya sang aton series of meetings before the pandemic sa pila ka mga estudyante diri sa Bacolod, no? So nagkalain-lain nga mga student leaders. Kag ang isa sang nagwa sa amon sining meetings, amon yung concern on mental health, no? Sang una medyo hindi ni pwede istorya niya magambal ka mental health ang paminsaron sa tanan may diferensya sa ulo, no? So right now we do understand kung anong mental health, no? So kung isang first term naka-file ko sini but wala matapos sa Senado, so gin-refile ko last July 1, 2019 on our second term ang ining Mental Health Services Act para sa tanan ng mga state universities and colleges sa bilog ni siya nga Pilipinas. So this law is of national scope and importance. Ang tinutuyo lang sini Action Arts ang Mental Health Services Act naton nga ang gobyerno mabutang sang mental health services office sa tanan ng mga state universities and colleges. Mabutang sila hotline for mental health. Kag may ara sang serbisyo nga ihatag ang ini nga mga mental health services office sa tanan ng mga estudyante, tanan ng mga manunudlo, teaching and non-teaching personnel. Meaning, hindi lang para sa estudyante, kundi tanan nga ga-ubra, tanan nga trabaho sa isa ka state university or college, pwede mabuligan sa kining mental health services office nga establish sa tagsa ka state university and college. At the same time, kay ang concern with Action Art is ang
mga experts, no, ang mga persons balang mayara sa expertise sa mental health, medyo hindi sila mo nakadamo all over the Philippines. So this bill, which hopefully will become a law later on, ma-provide sang avenue para may training, further studies sa mga estudyante nga magluyag magsulod sa mental health service, no. So ang tinutuyo gid ni Action Art, this was already approved sa Committee on Higher and Technical Education last November 19, rato ko di ko magsala. And then gina-approve siya namon sa Committee on Appropriations last week. And pag-resume sa session today, no, hopefully hinagaw na ni mga committee report kag matapos na siya before magsugod ang Kongreso sa budget deliberations. So bali on matabo sini may deliberation pa on the proposed bill itself, kag ano ikuanan pa ni siya, may mga hearings pa na sa Congress. Tapos na tanan tapos na ang sa Committee on Higher and Technical Education, tapos na siya, na-approve na siya. Okay. And then sa Committee on Appropriations, na-approve naman siya last week. So ipasulod na niya sa plenary for the committee report and second reading, and then i-raton na lang approval today on third and final reading, actually. Okay. So gamay na gilang nga idog ni kung makaluyan basi by next nga masasyon ninyo kung may ngagaw maaktuhan na ni gilayon. We are looking at action siguro by September, early September kaluyan basi matapos na ni maaprubahan na siya sa Kongreso. And kinanglanon pa ni gyapon ang same or ang iya sang Senate, no, nga version naman kong. Yes, Action Art, no. It could be nga i-adapt siya sang Senate. Okay. Ang aton nga bill as ila i-deliberating to, or pwede man na if mayara isa ka senador who is interested nga mag-file sa counterpart bill, pwede man nila nga himuon na Action Art. Yes. Kung i-kuan ko lang grab ko lang ning opportunity, especially nga makuha lang ko update man si mo ay parte sa Department of Health lately nakaistorya na kamo anong latest sa proposed nga patundugon nga hospital sa Bacolod, Kong? Start with today, Action Art. Actually, nag-resume kami session, but last 2 weeks nag-break ang Kongreso kag House because ang ECQ sa Manila. But subungad lang masugod na, and we are expecting anytime today or tomorrow isubmit na sa Office of the President ang National Expenditure Program. So dara makita ang proposal from the Department of Health as to the budget provision, no. So dara ang aspect kuha na kita sa klaro sina within this period. And then ang sa DOH naman yan, the almost finalization naman lang sa pila ka mga paperwork sini Action Art. Why pagaling finality kung no nga ma-determine kung diin most likely ang lugar nga pamtangan diri sa Bacolod sina? I-schedule ko na lang ang DOH Action Art nga makadto diri kay actually before the ECQ tan is Manila, ma-schedule sa lupad diri o galing because of the circumstances gin-move na, no. But actually finalization naman lang sang location. Ang perspective ginaubra naman sang DPWH in coordination with the Department of Health, no. So ang mga paperworks ginagiyo naman Action Art. Exact lang na sa finalization sang lugar kundi in gid of the 5 proposed sites ang pagabutangan. Sige. On that development and update, Kong, salamat gid sa time and keep safe. Sa inyo man, Action Art, salamat gid. Padayon gid kita sa paghalong sa tunga sa aton nga pandemic. More power. Action Hotline. Ayos, ate, landahon tani kabay pang DOH kung magaganaga na gid man ang travel bilang restrictions. Magkadto na di sila no mapili iniya parte sa ospital nga gina-propose to koron diri by 2022, pero ang process ginasugdan na subong, no, ang Department of Health. Sa ila party may check karon sila di man 5 ang mga lugar sa Bacolod. May mga pamilya nga interesado sa pagdunar sa lokasyon nila, ti 5 ini ka area. So ilang tawon ta kung ini ang favorable din lang makita diri sa gobyerno
nga ideal nga dra ginibutang ang hospital, no? Kabalo ko ini nga hospital sa uli sa 2022, dako ginamabuling niya ni no kag amo ni siya ang makapaganagan sa sobra na gid kapuno no nga sitwasyon labi na gid sa area sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwalagwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ilang matag adlaw nga pagpangabot. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsagan mo ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon
nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Yung Philippine Standard Time, alas 9 na. Well, good morning, Galidra. May lang pag-monitor sa taga-CDRRMO or DRRMO sa Kanduni. Amuman sa Hinubaan area. No, salamat. May nagpabalo sa aton nga may pila ka mga members dira nga nag-monitor. Salamat gid sa inyo. Padayon nga tutok. No? Sige. Ang iba naman sa inyo, pakarunan taning guro. Si Sergio Marie Vargas, Aksyon League lang ko kay silang Sergio Marie daw ay kugapon gana maglantaw. Lain gid ang kwan. Lain gid ang may edad na kagang hubin. Boxing ang inistoryahan. Pero hindi ma-update ko kay Sir Jones. Kay nagligad, kundi na nakaproblema to di sa may area, balas ang basura ko sa mambulok daw. Doon nagbalik naman liwat ang damo naman nga tinumpok da. Sino man niya ang maluoy magkamuay. Tamo na lang mismo regulate abis ang kaugalingon. Sabi nyo,
nakabintaha ka mo kay nakahapos ka mo kay inyo basura, ginula nyo lang sa creek. Actually, ka mo managyapon masaper sa ulihida. No? Lain bala kung siling ko magtinumpok naman gani. Sobra naman ang morning lang na kay pare Noel Zambales, oh. Jose Vicente Istimar, morning lang, kag Inday Blaza, no? Sir Lito Dayap, good morning, kag Jan Aujiro de la Cruz, ayos thank you gid. Arlene Cabrillos, good morning man. Online sa hotline. Online sa hotline. Tapon daw ay sa kunugana maglantaw boxing sa TV. Sige na lang. Why gid no? Do kapon do kaluya sa mga fans sa sulod sang T-Mobile Arena dito sa may areas ng Amerika sa Las Vegas. Sir Joms, kumusta? Sir Jomari Vargas on the line. Good morning. Okay lang ko. May problema. Siguro kaluya si mo kay perding manok mo kapon. Yung may ganun may bagulang gulang versus bata manok ka dati. Madasig pa to kontra ito laba pa kamoy ano mo nabi. Laba kamoy ito. Do siling ko gani ito siya siling ko ang paglalanta ko sing ko buari man ang karawkaw ni ugas ni nga daw. Dasig pa sumumbag ano mo nabi. Gani man do amphibious excavator mo eh. Ano mo gid kendo kwadla sa do daw kasag bla sa gumiyo kapagsik ka lagba kamoy bla daw kasag ni balantaw kapon. Ti galing kay kuno madamo ko pa mangkot subong kay siling ni ugas nila rematch ti siling ko ma-rematch pa hindi na sobra na. Wala ko kay pakyapo why na lang siya. Gani no. Sana gusto niya. Pero diri ko kay ma-update lang ko si mo ay nano sir ang latest update sa Mambulok ta ginpapanaugan mo liwat sa amphibious mo to. This week kantuan naman today ito tawag natin sinablang natural searching no sa lugar kasi amo naman sa minimo namon ko ng plano di Bacolod damo balay damo linya sing tubig ug kuryente sa lagyan nga kakakot. So ginatong if you remember 5 months ago daw February Eastwood sa area. Okay. Yung padaluma na mo to mo sa area da sa may likod sing pundo lang sing Ayala. Para nga itong duta kaging hiko sa babaw padaludo sa dalom. So dapat after 6 months ang punta na buhangan mo na to. Para nga madaluta kuha na ang tubig ya sang tudo. Galing katong nagligat nga pagbabaha bla to sa aton ning sa likod SM dra sa Mambulok pa bagtaas no. Ang problema nagdamot man ang basura ka mga tangkong bla. So posibleng tangkong haliguro ni sa barangay about 18, 19 siguro. Dali ng Mambulok eh. So posible dra siya. So this week masurvey amon ting mapanaog dito sa reclip palo tawa naman ako sa baba ni sang Mambulok Creek. So bali mapadaluman yung nagidlang kag kutkuton nagidlang na da. Sa punta. Ang sa punta. Dito sa Bukana hasta sa Malambutan na namon. Kasi butang ko naguro na ating ating katig na kami katig din sa upod mo. Okay. Kasi dalom-dalom na rin siya sa butahan ginato ni katig para makantaw din siya tubig. Okay, actually mo giman ang purpose siya eh nga gitawag siyang amphibious no. So, within this week, siguro mabalaan na kung ano gid ang extent sang inyo lubrahon da. Pupod lang one time sa aksyon na kanto sa amon na amphibious para makita mo to dilawan ng mas sakay to eh. Oo, basta ka lang eh. Ang balala kong inang available lang. Padala talaga tigaw na dahil kaya basta tagakot-kot na pamunit ka lang imo dayas punta. Diyan ito naman lang guro mahulik ko da, sir? Hindi, siya guwa na dahil almay na dahil baka kuha na guro dahil mga asuwos guro, may harap naman na da. May harap na? Tapos punta. Sige. Siya sa sulod lang na iway na yung pulos gani Kaya kunin kaso, yung pulo pa munit ito magdala tatuba. No, ito kundi, basta day off lang, kundi na okay lang. Why na tatuba ya? Why na tatuba niya? Why na? Why na? May hari di sa may nalong tay-tay sa barangay 10. May hari manugligat tuba. Nagligat pag-kot-kot na mo na. Ito siya managtuba. Kalipon siya. Pero ining basura, sir, nga nagsupot da, what do you think? Ini mga ginpang ula naman, o kung ano man? Hindi kita, if you remember right, nagigigat na ni plano mabustang kami sa tong daw screen bla sa kada barangay nga boundary. Galing kiting pundo ko sa butang ko rin sa COVID operations. Kasi, okay.
pinakulang kami sa PPE, binakala mo ito PPE na eh. Although gamay mo na ito nga amount, pero blig blood. So, Okay. away ito kabutang sing surrender sa boundaries yung barangay 10, barangay 8, barangay 2, tungkol sining sinabot ko rin sa pandemic ang punto naman. Aha. I see. Masura rin sa babaw, naog tanan. Aha. Gani man. Anyway, sige, ma-update na kami sa imo in the coming days. Salamat sa time kaghalong Permisyo Joms. Thank you, Dad. Thank you. Salamat. Ayos no, i-check ta lang ni kay ang team ya makadto pa to balikan to subong kag ang plano sini padaluma na gid lang. Amo na gani siling kubaw maluoy makamuay, kamo na mismo ang magbulig man, no? Ang inyo bala nga ang aton bala kung kaisa nga mga ginahimo, mabalik kini sa aton sa ulihimong inang pagtampok gapi na gusto ka lang matampok kada bisan diin lang sang basura mo kapin pa mga plastic ni hobaw amo na mga punong naman da dason reklamo ka man abalon mo na no mga panggobyerno ni nga baha hindi masulbar may mga nagpunong naman di sa amon lugar nga mo ni tigaling kay kung natawon mo may contribution kita but not necessarily nga ay ka na yan hindi ka na liable sina kabay patani nga ang mentalidad na kung kaisa, no? Inang hindi talang pagsalig tanan bala sa aton opisyalis sa gobyerno. Na kita mismo, kaugalingon ta kita mismo magimo dasang tikang nga disiplinahon ta. Kasimple man lang nagabagay nga putson mo gilang nang imo basura kag i-timing kung saan oda ang pangakot schedule si imo da, no? Hindi ka ipapos na lang nga hulog mo lang niya sa kwan, no? Kundi inda nagalinog, duway man do mag-vibrate sa akon ginakuanan di. Alas 9:17 na. Aksyon Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Madayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat
sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pagpasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Ayos mayong agaman dira no kay Maninay Alma kag Maninay Henry Boy Gregas ka monitor mga kabataan kay Mama Otito kag Papa Danny, thank you man for monitoring today. Ayos, Merly Gonzaga, sininga si Shirley Hintulio dira sa Silin Homes ga monitor man. Thank you gid sa mga aktibo naton kagway untat nga nagapadala sang mensaheng nila everyday, no? Jose Vicente Istimar, nabasa ko na ni gali. Paring Noel Sambales, mga taga-puro KBS na, kay Robert Climin, baw, salamat gina, no? Kay paring Jonathan, pare, i-text gani ang
ngalan balang tita da, no? Ang inyong gabantay sa barbershop nyo na kay thank you. Gid sa bindiran sa barangay Villamonte, ara ng mga taga vendor boys, no? Taga bindiran da may aga lang sa inyo da, no? May lang nga pag-monitor kapin pagid sa kay Reggie Valencia Tilanas, no? Reggie Valencia Tilanas, good morning. Hotline. Ayos galing kay way na ko tiyempo ho, ari na lang ang akon mabilin sa inyo. Sa karon nga paniyampo nga kinanglanon naton ang paghalong gid, no? Ang paghalong amo ning sekreto gid mo. Agod nga malikaw kita sa anuman nga disgrasya or pamartian. Ang nami pagid kun matagan ka sang dugang nga proteksyon sa lawas mo. Kung magamit ka sa produkto sang Dr. Alfred's, no? Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Can you imagine? Sana pulo ka pesos lang bala, no? Nga presyo ang mabulig sa lawas mo di hamak. Tiyamakon mo na nga pabakuron yung immune system. Resistant siya sa lawas mo. Bangon nga damo phytochemicals, vitamins and minerals. Kag amo ning produkto ang mayara sang approval sang US FDA. Na tandaan ta gina Dr. Alfred's Pure Mangosteen Why na kita galing tiyempo? Ang iban nga mga balita karon na lang sa Aksyon BBB program with Aksyon Rex Kantong. Ako naman Aksyon Art Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,